Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 4:10 na morning sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Kamusta Lunes ba? Pitsa 22, dali na lang kag mawagtang na ang bulan sang Nobyembre. Aber, observation report sa aton patrol samtang nagapadayon sila lagulad sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Kung dalanon nga aton sa paghahabalan Aksyon Fred, masyado gid ka tawhay, no? Only ang makitanta ang galabanan diri mga tricycles ay nagbiyahe sa sininga kagahon. Although may pipila kita ka mga kauturan sa bunga aksyon na Fred, ang nag-aamat-amat naman, no? Sa panglakato ng iban, mga street cleaners ka-perform na sa ila sini nga mga obligasyon aksyon na Fred sa bunga aga. Ang pila natin ng mga kauturan ka-eco-gid action Fred, I think po siya tricycle drivers pero action radio gid ang ginapamatian, no? So good morning sa ating mga kauturan diri sa may Burgos Public Market Action Fred. Amat-amat naman sa pagpastar sa ila sini mga baligya sini agapon. Ilan natin yung mga kauturan ng ibang diri pasar na sa ilang baligya na isa ang ibang diri mapatian mo daw ginalampusan mga kuandri lumisa pero gaihaw na sa mga baboy action after. Ang iban man natin yung mga kauturan sa bunga aga plastado naman amat-amat ang ila kini nga mga baligya kitanta na diri action after ang bilong-bilong may ari man diri pangro sa karon pamangkuton tabalasi mo kan. Madam tagbilang bilong-bilong ta. Suporting lang ko ang gagmay 200 ang gagmay. Oo. Tuloy ma'am. Sin. Pag-share ang bilog. Ang kilo. Asos. 280. 280 talaga sa nakakita sa asos action na Fred para 280. Bang gusto sa bong. May 200, may 180. Depende, no? At least importante ang apat-amat na balik sa presyo. Oo. Kada sa bulan, mahal naman siya. Expect agad niya. Mahal naman. Siyempre, no? Oo, mga December sa may mga okasyon.
Okay. At sige, madam, salamat gid, no? Na may ari pag diri aksyon na Fred available gagmay nga mga bangros man, no? Muning kalabanan diri damsa ni. Pre, pinaning bangros na gagmay 140 sir. 140 gagmay. Ano niyo? Dubla o ang dubla ta pila. 200. 200 dubla. Ayos. Thank you, good. So para mo pa lang ni action na Fred, no? Ang mga gina-plastar sa karon ng kalaban, ang tandari action na Fred, ang tandari action na Fred, ang kalabanan naton na diri makitaan bilong-bilong, no? May ari man diri action na Fred, lubo-lubo, may available man kaga iban pa bilong-bilong kalabanan gid diri. Pre, tagpila ni siya, President? Suporte? Ano rin ganun? Mataan? Maglabas diri ang available mo. Mataan? Bilong, no? May mga panalagko man diri action na Fred. Ang panalagko ta sa karon, ano ni available ta sa karon? Tangigi lang ka ito na. Oo, tangigi Fred, pila? 3 pesos doon sa gigit. Medyo nagsasaka siya na naman mahal sa pakato di sipeg ako na siya. Tama na din. Oo. Ang tunay tuna steady lang sa 350. 350. Yun ba no? Oo. At sige, salamat kid. No? Good morning kay Sir Ruben. No? Si Sir Ruben Casipi. Ang iya sa ning asawa kagang iban pa natin yung mga kauturan ng monitor gid so kung agad na Fred mo pa lang yung mga available nga produkto karon diri sa area ng Burgos Public Market Action Fred. Ang report kag observations ang patrol of course no Aksyon Alvin Graba mga ka-aksyon sa diin kaban nga bahin sang Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 Kay Sirlent Arnaiz, good morning. Kay Elvira Hilogo, ari na siya. Naga-monitor na kay Ruming Estrabon, Hidalanga, dira sa Talaban, Himamaylan, kay Hinida Ordonez, tamyayo lang si J.J. Ordonez, ga-monitor kadaaga. Kayo si Mungkal Torilla, good morning man. Dira kay Jenmar Tagle, tamyayo pamilya Tagle, sa Palaka, Valladolid. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Erne Odascolidas, kay Milili Oligo Live, nagatamyaw kay Ma'am Vanessa Star Mayo, kay Jinky Di Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Si Alex Puentes ara, good morning. May lang nga pag-monitor kay Joel Abansinya. Good morning man. Kay Nanay Iting sa Libertad Mailom. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay Roby Di La Luna, good morning. Ga-monitor siya sa programa Samtang Pangapi. Roby kag Pato de la Luna. Dira kay Jinky Di Alagdon, morning kuno kay Biboy Villasor, Star Mayo kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Season. Dira kay Lily King, Rimar Suato Imperial, kag subungman kay Pau Mar Ulap, Alma Uligon and family dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Olive Tababa, naga-monitor sa Cavite. Puerto aga pasla. Kay Consuling Valientes Hernandez, good morning. Asmin Labratan. Hindi na mabasahan karon dugay-dugay lang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plus. Aksyon Radio. Aksyon
Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman evacuation apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, Tatlo isabla, tatlo kabilog, isa ka kilo, bahustuhan. Pagkatapos, may talong kabla, sugba mo, tapos tuktukan mo sa awos, sibuyas bombay, patis, kamatis, butangan mo sa katumbala, sos, sa pagkanamit. Daw mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Daw kanami kadtos Burgos kag Libertad, no?
kamabakal kag mamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na nakarecord sang 2,227 kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas ka nagdala sa kabilugan 2,826,410 samtang 3,152 naman ang report na nakarecover sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 2,788,235. May 175 nga napatay ba o damo-damo naman ang nagpatay dangat na mga 47,074. Sa karon 21,101 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Padayon ng COVID pagpanaog sang alert level 1 to kag 3 gagotok ang mga mall. Porte no? Hidlaw-hidlaw gi kabataan. Sus, tilubo-tumbo pa sa kabataan sa sulod sang mall. Sobra sa katuig wala kagwas turil. Porte, grabe. Hindi pagpatami, base magwilta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, kay Jimima Lebratar, Tres Montes Loberos, sang Ibi Magaluna, good morning, kay EGB Lahore siya, kay Consuling Brillantes Hernandez, pa shout out na sa anak ko si Ricky Hernandez, sa Takuling, kag sa mga utod ko, Remia Cura, Edna Valientes, sa Purok dito, sa Purok Lirio, Takuling. Taga Takuling, good morning. Kay Imbong Jo Campos ang maaw, si Star Mayo Baw, cold windy kag cold Sunday afternoon. Porti tugnaw to sila. Nagamonitor sa Rochester, Minnesota. Kay Star Mayo, good morning. Matulutugnaw, no? Sa amon di daw wala pagid maghuyop ang matugnaw nga hangin. Ang gahuyo palang tugnaw nga aircon. Las 4:25 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio Number 1. Ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ayun nyo naman kubos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Hilapit ng Paskwa.
Pinatyanay pa yaw, enkwentro. 4 patay o 4 sa Maron, 2 patay sa katapos ng kapulisan dito sa Northern Samar. Daw budlay, no? Kung tani, nagahilapit bala ang Paskwa, wala sang mabalo nga mga asawa sa kapulisan. Kag of course, wala man sa mabalo sa pursa sang New People's Army samtang kapasulod kita sa bulan sang Disyembre. Galing ito daw, hindi mapunggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Ula gyapon sa bago nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Guimaras. Kag may 46 na lamang kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang ang probinsya sang Negros Occidental ang may 28 kabago nga kaso sang COVID-19. 18 sa probinsya sang Iloilo, 17 sa syudad sa Bacolod, ang probinsya sang Capiz kag syudad sang Iloilo, may tag-anom ba na gamay na lang kabag-o nga kaso sang COVID-19. Ariho, may tag-isa kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Aklan kag Antique. Pwerte namin sila yan, no? Tag-isa na lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38, kay Hane Valladolid, taxi driver o kon tricycle driver, kay Hane Valladolid. Good morning, may lang nga pag-monitora. Kay Angela Gayondato Castillo, morning kuno kay Maricon Castillo, kag Gloria Morino Carpio, dira sa Lebanon. Kay Richard Malayang, good morning, nga monitor sa barangay Hagimit La Carlota. Si Utay Benedicto, advance ko no, happy birthday. Kay Bert Mercado, kag iyaman ginatamyaw, advance Merry Christmas sa iya sini maanyag, kag mabinuligon nga Sister Vanessa Star Mayo sa Minnesota. Sige. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Taga-monitor sa Moises Padilla. Taga-Moises Padilla da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumakaat na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary niya. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Mawagtang ang Nobyembre, pagbukas sa bulan sang Enero, pagkatapos sang Disyembre, mabatyagan ta na ang kainit sang politika. Subong ya ang balbalanay nasyonal, medyo nagkalma-kalma ang lokal. Pero sigurado ina, sa bulan sang Enero, arangkahan na ini, balbalanay ini. Amo nang ginatawag lang magwa ang mga black propaganda. Ang black propaganda sa mga maayo magpilak bla isyo, ini siya butig. Pero malapit sa kamatuuran. Amo na siya kung maghimo ka black propaganda. I-report mo siya nga kung pamatian sa tao na tuod, pero binutig. Amo na siya ginatawag nga black propaganda. Binutig pero daw malapit sa kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 Mayo maniho. 22 ka mga lokal nga negosyo kag producer ang magapakigbahin sa shop lokal nga programa sa syudad sa Bacolod upod ang Robinson's Place kuno Bacolod kag Invest Bacolod. Umpisa Nobyembre 23 tubtob 30. Sa among inadlaw ipakita ang pinakamayo nga lokal nga produkto nga himo sang local producers sa Bacolod. Masaksiyan ang pila ka mga tradisyonal nga pangdekorasyon, mga handicrafts kag iban pa. May patigayunom ng kuno nga livelihood workshop pareho sang rug making, doll making, kag mushroom growing. Mayo no? Nami ni siya. Tunan ta magbakal sang aton, patronize sang aton kaugalingon nga mga
produkto. Patronize your own. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kay Randy Candelario, good morning. Tamyaw yada. Si Inday Ilsa kuno Candelario naga-monitor sa programa kadaga. Good morning. Kay Imbong Jocampo, good morning. Kay Sally Lotrago, morning. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning, happy Monday. O sige, may lang nga pag-monitor tagsakaga. Si Judge Nap niya Mantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Nara kay Raul Alibugas dalong galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo. Kay Councilor Rune Torino, namin itong lugar yan, no? Sa Don Salvador Benedicto, nagkatotong pwersa sa Aksyon Radio. Sa Dilag Pamilya sa Sumaga, nira sa Agustin Pamilya sa Kawayan, si classmate Efren Pumpirada sa Merkado Sumaga Monitor Subong, kay Philip Bilisa sang Morsia, good morning. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sang Manaplada, good morning. Si Pare Erning Hurillaga Bugtaw na ni. Nira kay Istoy Nestor Querido Bangon Kagmag, walking, si Hado Richard Binos, Kaltoto Binos, kabugtaw na sini nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kay Florencia Villa Campa, good morning. Dira sa La Union, happy Monday kuno. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sa stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo For citizen o marangka na. O sige na, pabuster kita. Ikatatlo nga pagtuslok sang bakuna. Sa mga senior citizen, ready na. Pabakuna ta. Nami giman may proteksyon bala. Pero sa pila naton ka mga utod iya, nga ula gapati sa bakuna, respetado nato nina. Ano mo na kaya mo ng pagtuo nila? Hindi mo na iya mapunggan. Ila ina iya, kinamatarong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Philip Isulat, good morning. Subuman kay Angela Liarte gayon dato, morning. Sa Baga Tutong Kuno, Barangay Pilisa, naga-monitor. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member Philippine Standard Time, las 5:05 na dire kita. Police Station 7, mas ginapabakod ang Police Visibility Patrol sa oras ang kagahon kag kagabihon. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginapabakod ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, ang checkpoint operation oras sa kakabihon, ilabi na sa mga motorsiklo. Ginhimo ini Action Friend ni Bonilla matapos sa sunod-sunod nga kaso sa karnaping natabo si nga area of responsibility. Sunod kay Bonilla Action Friend, ang pagdakop sa Police Station number 4 kay Steve Baez ang nakatag solusyon sa kaso nga karnaping kag shooting incident sa isa nga EOR. Ini matapos positibo ginkilala sa mga biktima si Baez nga momon ang nagkawat sila motorsiklo kag involbado sa pagtiro sa mga biktima. Sunod kay Bonilla Action Friend, ang motorsiklo ang kalabanan ginagamit sa mga kawatan kag ginagamit man sa mga drug pusher sa pagtransport sa illegal nga droga. Panugyan ni Bonilla sa mga motorista Action Friend, dapat dalon nila ang kompleto nga dokumento sa ila silakyan agud hindi sila madisturbo pa sa ilang nga pagbiyahe. Sinere, subong, ginapahugot natin ang ating mga patrolya. Sila binagid kong gabi, sila binagid tampo ng ating checkpoint, checkpoint. Sa mga parang mga persona, kasi sila ang parang tracer niya, kung ano ng mga motor. Kaming panawagan natin mas sinere kung kung kita lupol, balang nga nag-drive ng ating motor, lalo natin ang tanong mga patilis na hindi kita makamper during the travel block. So, kasinsaw ninyo nga itong mga pulisan na mag-checkpoint yung na-check ni isang tulid ang mga motor kasi amon sa matami nga ginagamit actionary sa grenade. Kaya nga nakatambay yun po sa ating mga patrol, nakahatag na kita instruction sa mga team leaders na mga nagamotor na ara palistahan natin i-check actionary. Sir, may apilar ka sa publiko, especialmente sa aton nga mga motoriders, Captain? Ang apilar natin yung nagagit ka ng nagamotor, nagakatko sa trabaho, nagapapuli. Activation natin sa inyo nga, magdala ka mo kang papilis, nga ka mo ang lupol owner ng salakyan, magamit ka mo siyang helmet, muna yun, kung chikon ka mo sa ating kapilisang during the checkpoint, hindi lang kita maging arrogante kung sa isa. Kasi ang ating mga kapulisan sa implementer ng isang layi, muna siya nga salakyan ng mataming nga ginagamit, pero hindi tanan. Action Friend, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Rimar Biranyo Linguste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Roger Dikit Umalsa, good morning. Tamyaya taga Pinaginpinan. Kagakon ginikanan adlaw-adlaw nagapamati sa Aksyon Radio.
kay Ruth Antiquinia morning dira sa may Santo Niño Build, kay Madang Aping Galuto kuno para sa karinderya, kay Martin Aliling, kay Nimisha Roques good morning, kay Art Tandoy sa Panggulayan Central Maaw nagaupod sa aton. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santo. Ako si Bayani at Bayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani at Bayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 32-38. Una nga bula, resulta 32 kag 38. Second draw 16-11. Ikadua nga bula, resulta 16 kag 11. Third draw 4-18. Ikatatlo nga bula, resulta 4 kag 18. Rekta kita.
Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bao sa pagkadako-dako sa jackpot. 347,383,868. Ba? Te, kung makadaog kas ni GM, makadaog ka nun mo ni? Hindi ka nakitaon di ay no? Di na yan, pabulan ka yan. Ang winning combination in any order 26, 36, 41, 43, 21, 1. Winning combination 6, 5, 8, 26, 36, 41, 43, 21, kag 1. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 19,258,656. Winning combination in any order 8, 22, 48, 13, 16, 38. Ari ang winning combinations ang 649, 8, 22, 48, 13, 16, kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na morning da. Sa aton mga kauturan, gagaupod sa aton karon nga kaagahon. Sige. Kay Martin Aliling, good morning. Dira kay Huma Lumina. Kay Junel Obiras, good morning. Kay Marske Precalin Herolio. Kay Dodge Dalida, good morning kapi-kapi ko no. Gasigabong ang Aksyon Radio. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Taga-Tangob, mayong aga. Kay Milili Uligo, gamonitor sa Mambulak Silay. Kagawad Timay, Kagmunit Lubaton. Taga Silay, good morning. Si Elizabeth Malaka Gamala, ara siya. Elizabeth, good morning. Kay Antonio Cervantes, good morning. Gamonitor sa imo nga programa. Sige. Dira kay Miami, Norwegian Incor. Si Kwan ini siya. Si Antonio Cervantes. Naga-monitor siya. Norwegian Incor. Ano ka sa Kais Vapor? Kanyel Brian Baloes, good morning. Sige. Dira sa Region 6. RGBI Ram Guardian Dragon Binalbagan Sector Chapter. Kay Jerome Lipana, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. May pamangkot lang ko sa inyo, may asma ka mo. Wala untat. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong nakalintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka sang truck ban ordinance ginhugtan kasunod sa pagalog sang restriksyon sa Bacolod. Detalye po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action friend. Nagapahanumdum ang Bacolod Traffic Authority Office nga sige-sige sa gihapon ang intensified implementation sang City Ordinance 338 o ng truck ban sa may dalan circumferential. Kasunod nga naghalog na ang mga COVID-19 restrictions sa Bacolod City. Sa idalom sang Ordinance Action Fred, ginapatuman ang truck ban dasay sang aga tubtob las 8 sang aga kag las 4 sang hapon tubtob alas 7 sang gabi. Ginpahayag ni Police Major Ruel Culanag ang pamuno sang bitaw, nagapahanom dumay ni sa mga truck driver nga hindi magparking sa kilid sang dalan nga mayara sang bike lane. Bangod pwede silang issuean sang citation ticket bangod sa paglapas sang obstruction action Fred samtang nagahulat nga makalabay sa dalan circumferential. Exempted naman sa truck ban ang mga truck nga may karga sang essential goods kang isang bulong kag pagkaon. Ang magabaylar sang Ordinance Action Fred ang ginapapanaugan sang penalidad tubtob 3,000 pesos. Kung makapundo dahil sila sa wala sa aton bike lane, kasi may bike lane kita, kung mag-bike lane sila, kag makakuha na, matikita na sila naton obstruction sa dalan, kasi bike lane na siya mo. So kapangita na sila sang maparkingan nila, nga makaparking sila nga wala bike lane, kag hindi sila tikitan sa aton ng mga bitaw personnel. Nabatian si Police Major Ruel Culanag ang pamuno sa bitaw. Report gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale Salazar, maka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na kay Nathan Burumioda maulanon nga aga gamonitor sa Barangay Panakiaw, Isabela. Pilisinin ko no, hasta nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela, Sitio Sulbod, Moises Padilla. Laminigid sa Borromeo kag Hermohino family. Kay Francisco Guangco, good morning. Kay Idmar Sidayon, kay Nanaya Iba Sidayon, sumuman kay Ruli, nang nalin kag sabana ko Idmar Sodayon, Regine Sidayon, good morning. Dira kay Dilia Liabi sang Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Kay Cyril Gamonitor sa Sinda, Salamangka, Barangay San Miguel, La Carlota. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang maposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila kang mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang Was nga adlaw, daw dako-dako man ang ikaltas nila sa presyo sang gatong ang diesel posible manaog 1.10 o 1.20 kada litro samtang ang gasolina mga 90 tub piso siguro tagsa ka litro ang ibuhin. Bisan paano, mayo na lang ni sang sagasaka kung magbuhin pabor sa aton mga driver. Kay Jason Alegria, good morning. Dira sa Camellia Homes, Mandalagan, nga pangagda kape. Kay Kairos Plake, oh, good morning ko no. Kay Katibir, kay Erle Flordalisa, kay Dante Makilan, kay Estila Pahilanga Cesar, morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment. Sedition Team sa Negros Occidental, plano pagadugangan. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, naga-monitor sa Maaw, good morning lang. Kay Nirwin Sakmar, good morning. Kay Mox Espanyula, naga-monitor sini nga kaagahon. Angan ta ang report naton sa probinsya. Baw, ang pagbumba bala sang mga sakayan dagat sa Pilipinas, sang mga Chinese gingkudinar sang 5 kadalagko nga mga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Ari na ang report ni Aksyon Marlon. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagaplano ang gobyerno provincial sa Negros Occidental pagi sa kaya Governor Bong Lacson nga magtukod sa dugang vaccination teams. Iniagod nga mas mapaayo mapasanyog pa ang vaccination rollout partikularmente sa mga kabarangayan sa Bogos nga probinsya. Suno sa gobernador nga kon matigayon ining pagdugang sa 3 ka vaccination teams. Target sa nga makabakuna sang 1,000 more or less ka mga individuals kada adlaw. Naggaligad nga semana una nga nagtukod ang probinsya sang 5 ka mga vaccination teams nga sa karon amo ini ang nagapatigayon sang pagbakuna sa mga kabarangayan sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad. Mayara sang masobra 1.8 milyones ka mga negrense ang target population nga bakunahan sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovoya. Mga ka-aksyon, diyan ka man sa Pinas, labuton ka sang amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Da kay Frida Abad sang Barangay 39. Kinatamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Ba si Elizabeth Malakagamala Rasya, good morning Elizabeth. Kay John Serna, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus Gold, mga ka-aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga ibang Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. ang elementary. Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department. Mabalik ako pagkatapos. Implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, kagayang na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Time la 5:52, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Brad nahunong karon sa custodial facility sa police station number 1 ining ginaligar drug pusher matapos gina-restore through bypass operation sa Purok Pagidait Barangay 29 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining na-aresto kilala kay Joseph Durable, 28 anyos, nag-aapuyo sa Barangay 28 sa amuman nga siyudad. Police Major Ramil Sarona, si Durable ang ginakabigman nga street level individual kag akto gid nagbaligya sang suspected shabu
sa isa ka pulis. Sang ginusisa ini sa mga kapulisan action Fred na recover pagit sa iya ining 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa police station number 9, arestado man ining 7 ka mga persona matapos nadakpan sa bypass operation or rather sa illegal nga pauwak sa Purok Manga Barangay Punta Taytay. Ang nagkala-aresto mo Sanday Jerwin Floreno, 36 anyos, residente sang Purok Naminami Barangay Purok Naminami 1, Barangay Sumag. Nadakpan man ang 7 pagkaiban sunod diri kay Major Junji Liba na aktuhan gid sa mga kapulisan in 7 ka mga nagkala-aresto patigayon gid sining pauwak sang manok nga ulo. Recover man diri sa mga otoridad ining 3 ka mga manok, improvised cockpit arena kag ang kwarta ginapatihan bet money. Report halin sa patrol, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante. 58. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar